diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Action Radio. Cinco minutos sa concise, minutos na nakaligay sa tag ng alas 5 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Good afternoon, mayong hapon naman Bacolod kag Pilipinas. Action Reports After Edition, yari kita sa PETSA. Ika-21 na nga PETSA sang Oktubre tuig 2021. Mayara sang pagpulupis ngo ang panahon sa mga adlaw. Nagabaylo-baylo ang handong kag init nga ginabugan ni haring araw. Ang pila sa ka mga alagyan kag dalan nga nagligad nga mga inadlaw naggalaputyak. Nangin balanlog kag basa bangod sa baha sa mga mat-amat na nga nagamala. Ang pag-asa mga kaaksyon sa mga hapon nagsiling nga mayara sang panibag-on na naman nga LPA kon low pressure area nga siplatan sa Surigao del Norte. Gina-opdan pa sang ginatawag nga Intertropical Convergence Zone ITCZ nga nag-apekto sa Palawan, sa Mindanao kag pati sa aton diri sa Visayas. Ang daily weather bulletin gipagawa sang pag-asa sa mga hapon. Ining LPA na kitaan nga ara sa 825 kilometro sidlangan sang Surigao City. Amana kabay nga mangin LPA lang sa dara lang sa kutob sa ginatawag nga LPA. Hindi na sa tigbaliw, hindi sa mangin tropical depression, tropical storm o kon typhoon mga kaaksyon. Kay damo sa nagalaom nga ang mga nabilin nga bulan sa nga tuig 21. Kabay pangaway na sang malain nga panahon nga magalaslas diri sa Pilipinas. Tangod kadamo-damo na sang mga ginbilin nga halit. Ining mga bagyo nga nag-igo sa nga tuig 2021. Diri sa Negros Occidental, partikular sa may sunod sa Bacolod. Ang mga basura nga gindara anod sang baha, ang iba nakuha na pero may ara nga daw pinabayan. Kamusta kamotaran? Yan ang mga bahin sang kalibutan. Kamo amon ginawelcome. Diri sa Republika sang Pilipinas nga may ara sang 7,641 ka mga isla, may 42,046 ka mga kabaranggayan, sa 81 ka mga kaprobinsyahanan, 146 ka mga syudad. Ang 36 sa mga ini makaaksyon maning highly urbanized cities, 5 ang independent, 108 ang component, kag sa 1,488 ka mga munisipalidad. Kamusta kamotaran? Una sa balita, una sa aksyon. Amo ini ang mga lugar nga nagabugos sa ato sa nga nasyon. Amo man ini nga mga lugar nga mga kandidato sa talana nga 2022 nga piniliay nagahinara harana sang pangamusta sa ako ng panupanghilay bisan na hindi kilala. Nagapakuno-kuno ko ng mabuot mapisan kag mabinuligon. Pero magtalikod gani nagagawa matutod nga kolor. Isa gali ka mapintas tamaran traidor kag kawatan. Plastic na ambog pa. Amanang pila ka mga batasan sa mga kandidato. Nagalain ang pamatasan kung nakamanyak ang eleksyon. Nagapakuno-kuno nga mabuot. Sa mga maigo dara sa saling nga sahi sa pamatasan nga kandidato, musta buhi pa kamo. Mayo man balang inyo sa nga paglibot-libot sa mga kabaranggayan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Una kita sabahin sa nga balita lokal, Senador sang Pilipinas nga basketballista kag anay Director General Santesta. Ari sa Bacolod sa mga hapon nagbisita.
Wala sa iban kundi si Emmanuel Joel Jose Villanueva, mas kilala sa Joel Villanueva, ang ginakadtuan niya mga kaaksyon Provincial Capitol Lagoon and Park. Dara ginpatagayon ang isa ka simple lamang aktibidad. Ang tinutuyo ti siyempre magbisita sa Negros Occidental kaga mag-ausisa kung ano ang pwede niya nga mapatuman nga proyekto. Ang mga TESDA beneficiaries guro mo to kay na nakita naton. So mayong balita to koy may ginuyatan sila kay na nga sobre-sobre to no to may ara sang assistance guro. Kaya magpadulong dari sang senador dala na ang pagkakuha sang pulso ang pulso sa mga tao. Angot sa liwat nga pagpapili bilang senador sa May 9, 2022 nga eleksyon. Pila ka mga opisyal sa Bacolod kag Negros Occidental nag-abi-abi sa senador. Ano bala ang kayuhan nga iya mabilin ina kung may aragin man. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang pila ka mga leader sang sektor sang transportasyon sa Negros Occidental kag Bacolod nagpaandam nga magpatigayon sang transport strike. O kung ginatawag nga untat biyahe bangod sa sige-sige nga pagsaka sa presyo sang gatong. Oh my God! Ang iban naghahambal na lang nano na lang ini. Nagapanganguna nga panawagan kag singgitan sa gobyerno ang pag-imponer sang excise tax sa petrolyo untaton anay. Ti ang grupo sa transportasyon diri sa may asura sa Bacolod nga medyo bulubantog. Amaning samahan ng mga super at operators Negros kon S-Stone kag Federation of Bacolod Drivers Association o kon FIBACDA. Mas nagsingging ila sa nga balatyagon sang ila mahibaluan. Operators man kon na driver. Tapos nabalaan nila nga ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board kon LTFRB dito sa Metro Manila nagbaliwala sa petisyon sa mga drivers tos Manila nga kuntani pasakaan man ang plete 3 ka pesos. Wow. Dito sa Manila ang plete to 9 pesos mo sa unang 4 ka kilometro. Pero dari sa Bacolod mas dako-dako pa yung dia kaya 10 pesos di. Ayban medyo layo ang inalinan may 15 may 20. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang problema sa backlog sang extraction team sa Bacolod. Nasolbar na surok kaya CDRRMO Cluster Head Jomari Vargas. Balikan ko ba lang plano nga pag-untat biyahe ho? Di apektado ang mga pasahero, basta may nagabiyahe, wala sa salakyan. Manang sunod-sunod nga pagsaka, ako naisipon naton sa mga tuig 2021 ang pagsaka na tabo ang maka-aksyon mga pulo na guray o mawalok beses. Ang adlaw nga permi nga nagkaugtan sa mga motorista mo ning adlaw sa Martes. Kay mandri masami nagasaka ang presyo sang gatong o ang agtangkag nawong sa mga POJ drivers subong. Pati na gani bus, taxi, tricycle, e-bike, nagakolorisong. Di sa POJ mga kaaksyon ang pinakamasakit badyagonda magudsang sumugod arangka ang COVID-19 nga pandemya ang kapasidad sa ila sa nga pasahero nga makasakay di bilagin tunga 50% lang. Kag ang salakyan ginbutangan pa sang barrier na mga nagasakay da ko lang tawon naton do kaangay lamang ini sila sang damang nga nagasikuko sulod sang pospro. Okay lang kung permi puno ang salakyan sang pasahero. Pero kung ang pasahero permi isa, 2, 3, ay hoy ganang pako daw. Loy ganang baga daw. Di subong gindugangan pa sang daw wala buwas nga sila kaay sa preso sang gatong. Ano na lang ang mangin sitwasyon sa mga ultimo nga mga Juan de la Cruz. Ang mga ginbuto naton bla, nagligad nga eleksyon, mga opisyal naton, kapungko sa buong gobyerno, sang nagakampanya, so Jose Maria Kaluya, nagatululuwas ganang ilas sa nga mga sungad mo, nag-alalasik pang ilas sa nga mga laway, sang pasalig. Pero kung silang magdaog sa eleksyon, tutukan nila ang pila ka mga problema sa pungsod
sa dali ang pagsaka sa presyo sang gatong no tinikil. At tinguan nila kunong magkapangita sa mamaagi para nga ang saka ni mapunggan. Ay oo, tinikil gitod. Pero sa nakapungko na sa posisyon, ay oo, ang saka sa presyo sang gatong daw idalantaw na papatian lang. Dayon nila kwakal, wala sila kuno may mahimo bangod. Nagsaka man ang presyo sang gatong sa pangkalibot tanon nga merkado, ang world market. Nagamumalang sini ang nakatabo nga way magali sila mahimo kung dara na sila sa pwesto. Hindi na lang mo maghalak burat kada kampanya. Kuno buligan ang mga tao, tampad ang pagserbisyo. Te ang gakapektuhan sa saka sa presyo sa hindi lamang petrolyo maka-aksyon. Kita nga mga ultimo nga mga tao, mga pigado pati pagsaka sa nga basic commodities. Hindi na ninyo pagintuap ang mga tao da. Kaya ang langit o kung kahitasan nagalantaw gina sa inyo. Sa ulihi basi ka balusan ka mo bala. Kagkibot lang ka mo sa ulihi. Tumba ka mo nga wala pilas. Ang iban basi kung magpangilat na yun silang may go bala. Sigihan nyo da. Ang pagka-plastic kag pagka-pakabal porsyon nyo sa kada eleksyon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sa balita nasyonal, kandidato sa pagka-alkalde, mayoralty candidate, ginpusasan siya ho. Paano pa rin sa magkakampanya, kaya dinakop siya sa mga otoridad. Ginarestar ni siya matapos sa dakpon sa ginpatigayon nga operation. Anang mga otoridad pagi sa ginhanay nga search warrant, nagtingob puwersa ni para nga dakpon ining kandidato sa pagka-mayor ho. Nagapapili mayor dito sa Kabuntaran, Maguindanao, ang alan Tom Nandang alias Datokon Nandang. Diyot yan lang magtuktukon ba? Ang alias is Datokon Nandang, 52 anyos, nung di sa makapating siyang pusasan mo, kasawang priso silda sa ho. Ang kapulisan sa Midsayap PNP, ang PIDEA Region 12, at ang Philippine Army, nagbitbit sila sa search warrant pagkadto sa barangay Upper Glad 1, Glad 1, Midsayap North, Cotabato, Kainas ang aga. Sang ipresentar nila ang search warrant sa balay sa ring kandidato sa pagka-alkalde, ginhalughog, ginlibot ang mga hilit-hilit. Ang resulta, pulo ka mga medium size. Ang ganapatihan, shabu. Last may 45 pag ang kalibre nga pistola nakitaan. Ang bilis ng sabo, ginabuno banta, 5 milyones pesos ho. Milyon yung balor sa nimo. Ikaw nuwain ni madakpan, be, pagkuntani, tiba-tiba naman kwarta sa ring kandidato Kag ang kwarta, laban-laban, base ko na mo pa rin gastuhon sa kampanya. Sa mga otoridad naton, kabay hindi lang ni sa sining lugar din sa may Midsayap North Cotabato ho. Ihimuon yung iningasahi sa operation. Lantawan nyo man sa iban nga lugar, iban nga kaprobinsyahanan, kay hindi gid mahimo nga wala sang amo-amos ni nga sa transaksyon pagbaligya sa sabo. Kung narong masahi pa sa illegal nga droga, mayara gina daw lantawan nyo. Kay man diri sa Pilipinas, kung panahon gani sang eleksyon nagabaha ang kwarta, ang iban nga kwarta halin sa ginatawag nga drug money. Ti ang PIDEA mga ka-aksyon diri sa ato nagsiling nga sila sa go signal sa ila sa nga central office nga usisaon ang mga ginatawag nga narco-politician. Amo ni ang mga politiko, mga kandidato nga ang ginagasto nila halin sa drug money, kwarta nga ginganar sang drug lord. Pero may ginasuportahan niya kandidato, man basta gani drug money, ang umarangka mga ka-aksyon, ang kandidato nga ginasuportahan na mo amo man amo man permi ang nagadaog. Alos tanan nga gusto kaluyag, di pwede nila mahimo mo. Amo niya ang gamhanan sang kwarta kada eleksyon. Diri lamang ina masami
maesperyensyahan sa pungsod Pilipinas. Una sa balita, una sa aksyon. 5:20 Action Radio Philippines Standard Time Observation Report sa Patrol with Action John Diaz. Action John, kamusta Bacolod Suwong? Please come in. May nga Action Mar, may nga kung sa tatanan nga mga ka-action ang patrol. Ari kami diri sa may intersection Action Mar ka Alihis kag Taroneta. Diri sa may barangay Alihis mismo sunod sa Bacolod. Apo tinigay yung traffic matamat ang itman nga nagabugat ang dalagang sa traffic sa Ningapon. Bakit Andre na to no sini nga mga talion Action Mar kana mo gino privado sa lakyan la. Kada pa nang sumong giduha private gid ang lakyan ang iban pa tulog pa lang sunod sa Bacolod ano plangaw masukat siguro kanabanan makadto nito sa mga ginatabahuan sila mga pamilya sugat sa mga hapon. Ang mga privado nga salakyan kinatanan din pa downtown area. Pero po naman, pantay sila ha, sabi naman ng violation da, kay ano yung mulunghon ko gini, kung ang mga pick-up Action Mar, kapag ka kung pick-up yun man ay, mo dapat hindi na pwede kasakay ang, o hindi pwede masakyan sa likod mo na ba? Kaya ito pang cargo, na siya mo, butulingon para na yan sa mga gamit, sa iban pa. Kung masimpahan kaya sa regional highway patrol unit o kung na provincial highway patrol group man, dakpon ka gina, tikitan ka gina, kasi ara-ara ni sa dalayi, nga ginagawa ni na makaksyon, kay delikado maray, sa mga nagasakay para sa likod, dahil nga nagkapinusok sila kung sa isa, dapat hindi kinay advisable. So, muna subong ang isa rin nila, nga nakita nga ginapantayal, hindi na subong, kaya kung kayo isa nagkapulapasaway-saway na, madalat-lat yan, pick-up, and then sa likod nila ginapasakay. Kung hindi na observaral na nato, no? Kaya tempo mo na, kasi yung kayo na nga paglabay nato sa area, sa Burgos Circumferential Road. At ito ang taga-provincial highway patrol unit, damo, kasi maging pang tikitan niya mga pick-up mga caption, no? Anyway, side note kita rin, ang patrol, ari kami sining hapon, rin sa area, sa dalan magpaysay Araneta na. No, diri kami nagsaysay Araneta mga kapson hindi na tanto kung pinakabugat ang trapiko agad-agad na diri aton diri kinakalampuan sa may Golden Field. Dito naman ang pwerte na traffic sa intersection na napepe dito yung pinusok mga slasyan aling downtown pagwa sa galing diri sa may Tangog pasulod diri sa may downtown area. Pero kung sasaka ka na flyover, why na problema? Diri ka naman paglapot mo sa Tubanga, Isalo City, sa may dalan Araneta sa Japon na medyo ninay kananda ha dahil ka naging sumpit kini nga mga delivery ba ano kung mga militan niyo ninay lang kundra ka nagrabay sa may Araneta especially kung makadto ka gaysan okay kanamo ditang salakyan isa hindi ka pa bala ka murot ka tuntibot ka gulpe may nag-cross kay may abang mga salakyan ni Bandri alin sa may mall nga nagariko mga kaksyon sa may intersection point dira. So kung na-approaching ka naman diri sa may Rizales Araneta, sa pinagkauling laboratory diri sa aton ng mga otoridad diri nga po na nakabig lamang diri nga mga diri sa heavy and traffic situation. Ang advantage ni diri, kaya kung ari ka sa Araneta sa Lacson, ang traffic light ay patay-patay. Do ay naging masyado traffic light nga may mga defect. So kung may mga defect, lagi na patay nila yung nahungod para hindi na masipan. Kaya dati hindi sila sa magihangan, mas maayon na lang ang traffic enforcer magpatuga. No? Kaya isang itandar na nila, kaya mo pa natunaan sa aksidente, mas maayon sa mga inobra nila. Kaya ginapatay na lang nila, alam magkakando na sa traffic sa dalanon ng mga traffic enforcers din mismo. No? So, dito sa may area sa Hernaes, Rizales, Araneta, doon mabulubugdaan ang traffic ko bangod ng volume sa mga salakyan sa ring hapon, kita natin na sa traffic light, why problema. Kung ikaw nag-monitor, kagara ka na dala subong sa Medizares, di ka na pwede ka lusot, di ka pwede ka liko. Laka na lang sa may Araneta, hindi ka naman isa ibang pangalulugsan. Kaya kung naglusot ka diri, serya sang dalan, Lizares Lacson, na mo magyapon na moderate heavy man ang traffic situation sa hapon. Kung maglusot ka naman, diri sa may area sang Hernaes, kaya mo magyapon, hindi dala ka na lang babay, kaya hindi sa'yo magyapon ang situation. May advice ako sa mo, kung nakalapot ka na Hernaes, wala ka na liko, patuho, palusot, kadribla sa may kilid ng NOHS. Pero nalulutsan mo, may duwala ka area dra. Ako una mo ng Gatuslaw, ikaduwa mo ng Locsin. Ako nang imo direksyon sa downtown area, ako nga gina-advise sa imo, delikado labay sa rahin sa dalan na Locsin na lang din. No? Paloksin ka gina road mga kaakson, hindi ka maglusot sa may Gatuslaw. Kay kanubo drasang pwede mo maahagyan
na panot ng direksyon. Pero Locsin, kaya ka direksyon na yan? Sa Locsin, nabote na naman ka-aksyon sa L3 sang Rizal Locsin. At this straight yan mo biyahe. Compare kung diri ka sa mga Tuslao Malabay. Hindi ka ito magpa-diretso na sa may Nais Lacson kaya hindi ka nakaliko pa wala. Mabalik ka ginaspuno dire. Mabalik ka na naman na dire sa may area sa Araneta, malisok ka gina, no? Amo na ibang ginobra nila mo, abing nila kung nakakita sa intersection point, diretso na nila ang area dito ho sang dalan na Araneta o kung dalan Lacson. Pero hindi na pwede ka left turn mga ka-aksyon, no? Kaya amo lang policy nila. So dire ka na lang sa Locsin Labay. Walang problema ang traffic ko sa mga pon sa area sa Locsin. So wala kang ginapas ng kabalataan kung dra ka nagalusot sa traction sa buong na hapon. Hindi kaya kung namin ng panahon, no? Kita natin sa aring araw, nagkakidlang nagkatungkod sa mga ako, no? Pero namin atong tagim po, doon nagkakagal o masarangit sana. So wala patimaan sa pagkulaan, ha? Wala maaari ka na so nakamulan, wala nagkatulong talitin mga kaksyon namin gila. Ang mudo sa kalabanan, hindi raing. Hindi danlog ang dalanon, basta kayo na hinay ka lang. O por pwede nga truck niya, pero kaya lapat mo na lang. Sub deduction, mga kapurting kargada, yung mga mental mo ka. Pero mga kargada, lalong-along, distansya, hindi na nagkasunod ha. Hindi natin makamakpanda, mga kliyente, naliga, hindi na may mag-sector na gulpe na nahulog yung karga ko, yung cargo. Dapat sila mga amusin ha, hindi kayo magdikit nila, distansya kagid para nagkaroon sa aksidente mga kaksyon. Okay? So, para mo ng pinagaling ang sitwasyon, ipanin ang kaksyon ng bator sa mga hapon mga kaksyon. Sa tutaran ng mga taas para matibas, tama sila yung panahon, namin ginaligo sa mga init ka sa pet. Pero kung kapay, ang aton pagkakandalang, isa lang ang aton ginahindoro sa inyo. Yung Dilongson Dr. Alfred Greencott. Rekta sa patrol ang taglibot sa Batong Kandiat. Una sa lugar sa aksyon sa Batong Radyo. Sa mga habla sa mga diabetic, aton para may gina-rekomendar ang Panyawan Herbal Cup. Pagkatapos lamang sa Sa live stream, yan ang analista lang mga nagabaritor Rosiel Fulgencio Susana mayong hapon. Gabaritor lang kami di sa may pandanon DSB. Ray Bayaryoga, Ana Sinoro, salamat. Christine Menyez Villalobos, Palihog Tamyaw, happy birthday sa akong sa di magulang si Michael Menyez. Nga monitor gid sa buong sila sa nga balay. Joshua Christopher Bilas, good afternoon. Axon Amar, Patagani family, kag tatay atit, from Hinigaran lang, lihog lang. Thank you. Okay, salamat. Ima Alcuela Kelstrom, shout out. Friend ko Evelyn Panel, sa dos hermanas Talisay, greetings from Sweden. Milail Oligo, thank you gid. Bani Cafe, Barangay Tangob, Humalomina. Adrian A. Magallanes, sa mayong hapon, pwede ka ask voters registration. Sa Lasal, ask lang ko if wala na limit ang tawo nga accommodation, ask lang tani. Check ko ni Beck, kaya daw I don't know kung nagasigi pa sa Lasal, no? Satellite registration. Okay, check na ka na. Adrian Magallanes, sige. Milail Oligo, still watching. Okay, salamat gid. Si Esther Cano Dicato, good PM. Buong Ugatis, Hanoi, watching from La Carlota. Elizabeth Malacagabala. Didain Giona, almost istami na tayo na open ang patio sa public na makabisita sa batay na himata nila. Dari sa Negros Occidental, di pwede, no? Close ang patio from November 30 to October 30 to November 2. Marilyn Lobaton Ganadin, watching from Boulevard, Davao City. Okay, Evelyn Nepomuceno, thank you. Liza Montecastro Narciso, thank you.
balita. Action Reports Afternoon Edition. Mga bro, kanami ang feelings kag Sa aksyon. sa City Hall nga balita, mayad-mayad na kamanti ang ginatawag nga backlog o sang extraction team. Solbar na, no, dari sa mga syudad sa Bacolod. Action Radio. City Hall Report. Sa Bacolod na City Hall nga balita, amaning good news, nga palayag ni CDRRMO Cluster Head, Jomari Vargas. Action hour may hapon sa report, please Kabin. At isa Raksyon Marlon nga pili malikawan na Bacolod City may mga mataas kyapon o kung may mataas kyapon nga cases ng COVID-19 ang mayon sining uptake ikan kay Sir John Marie Vargas at least ang iya mga personnel nga mo nang ginagamit sa extraction team pati kay Executive Assistant Erwin Pineda okay lang ang yapon ang ila sining sitwasyon. In fact, kinatingwaan na nga mapaghakot ang talan nga mga backlog kag madala sa facilities kag namin pagkiraksyon Marlon kay may ibang gali nga mga pamilya kapin pagidinitag damo bala sila no sa isa ka pamilya nga nagka-positive kag na-qualify man lang sila under the omnibus resolution na pwede lang sila ma-home quarantine wala na nila kinahakot amo nga at least na iban-ibanan ang ilas ning trabaho. So no kay Sergio Maribagas ini ang pinatutukan siya personnel kasi niya mas lamig kasi bangod na siyang safety measures hinahimo nila at least wala sila sang tao na naglain ang pamatyag kung nagbatyag sa sintomas sa COVID-19. Kaya sila niya sige-sige ng amon na trabaho agod nga mabuligan especially ang opisina ni Sir Ernie Pineda nga mo ang in-charge sa extraction sa mga nagka-positive sa COVID-19 cases. Yari si Sir John Marie Vargas. Sa Japon niya, balbal Japon. May punaw lang ko sa mga bagway punaw. Iba na tuloy, pamilya, way naman nakuha kasi sa balay na sila eh. So, mo na nagpagkanagan sa amon, iba lagi sa pamilya. Di ba sila pwede masipangal sa isa ka facility, di man pan mo. Isa mo lang pamilya sa balay na sila. Kamunasang malam ang parayag ni Sir John Marie Vargas. Malikadikan sa Bacolod City Hall ang ka-aksyon nyo. Aksyon at tayo puno na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Ang iningabahin dala sang D3 Bayan. Nasaan ang aksyon? Naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Alas 5:39, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa nasidenta na subong hapon magka-aksyon dara sa may provincial capital. Basi matingala nga to sa mga ka-aksyon nga nagasakay sa salakyan. Nagalabay dara sa dalan sa Lacson, sa North kag South Capitol Road. Nga mayara sa pagkatralipon da. Medyo dabo-dabo man naggatambong. Wala man sa problema, kapatid, natuman man ang ginatawag nga physical social distancing. Capitol Laguna naging pili nga venue, bangod number 1, open space, lapad. Amo na dapat, kay kadelikado sa kung patigayon kita sa isa kapag trilipon akong aktibidad. Nga close bla, gamay ang espasyo. Yung provincial capital Lagon, lapad-lapad katama, tigita taman, sa mga pictures kag videos, kag padala diri sa aton. Ang nga nangin smooth ang ining activity nga gin patigayon sa gobyerno provincial pagi sa kay Governor Bong Lacson, Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II,
Daga si Senador Joel Villanueva nga nangin Director General sang sining ginatawag nga TESDA. Nauman naton nga sunod nga mga sinimana, mga kaaksyon, sunod na rin pabisita sang mga kilalang personalidad sa Pilipinas. Eleksyon mo. No? Dahil lapit na ang eleksyon. Sadto may pila ka mga incumbent balang government officials kasang wala pa maka-file sang COC, why kikita ang ila sa ding bisan landong dalang mo. Subong ho, ara sa permi. Gagkalagaw permi. Why data ka sahi niya sa umpisang gobyerno. Kung may kinahanglan lang siya sa mga tao kag botante, mula niyang papakita niya, why mahuya ho. Sa una, kinahanglan ang iya sa bulig. Why gid? Korobongs Balay, dito ka Bakasyos, Metro Manila. Subong ho, daw non-stop yung libot-libot niya. Amol na ganyan no? Alas 5:41 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Oy, mag-Evergreen Herbal Cup. Ang balik na report sa patrol sa ato sa nga pagpanumbalik alas 5:42. Okay, balikan tang magpadalasan dugang sa nga mga mensahe sa ato sa nga live stream. Sige. Dari kita ho sakay naugta. Okay. Maria Teresa Hofilinia, mayong hapon. Salamat gid. Eduardo Labayan Jr., good afternoon. Salamat gid Eduardo Labayan Jr. Sherilyn Oro Javier. Okay. Dino Alik, good PM Magsumarlo, monitor lang ang mga pulang araw sa kahiluwayan. Okay, pulang araw. Bing S. Amanggiton, letter V lang, yes, nga gin. Padala message. Didain Jonah, diin na sila sang pagsugod ka COVID, dula tanan sila. Ang time na need sang tao, suporta financial, kag pagkaon dula sila. Subong tuhaw naman kay eleksyon. Balatian sa kandidato. Betty Santero, mayong hapon Action Marlon. Thank you, Gid. Thank you, thank you.
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sansan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod mo mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Ti alamon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang bito Essential Vitamin D. Nabalita ng dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse Patuod na mensahe Wala sang hinadampingan Balik ka report sa patrol with Action John Diaz. Action John, sa balik ka report, please come in. Action Mark, tatlog sa mga persona ang nadakpan sa police station number 2, inibangod man sa illegal nga panahon. Ang lain sila diri kay samtang ginakandak ang bayba ang illegal gambling operation. Ang isa sa mga nadakpan na kuwaan pag-action Mark ang isa ka palabang nga sa nga ginasot Tatsuan Shabu. Mismo sa iya posisyon kag kontrol sa ginriki sa ini sa mga operatiba sa nga police station number 2 station drug enforcement team. Atlo ang nadakpan bangod sa paggahampang sa antog nila amo rin kara i-cruise action mark amo rin sanday Jessie Zamora legal ang edad ining si Riniel Amanday pagid no legal man ang iya edad action Marlona. And then ang isa pang lalaki nga gina-identify subong kay ginapangilaan pagkatang iyagin mismo nga personal document nga makapapatuod sa itinerary identity action Marlona. According to the Police Captain Paul Vincent Pendon, ang station commander sa Station 2, samtang naglabay lang patrol sa Station 2, nagakandak sa Police Visibility Patrol kay nasang hapon na nagsimpuan nga naaktuhan ilang nagampang sa Karay Cruz yung tatlo ka mga lalaki. Mao duwa diri pangayaw pa ni kuno, pero tiyang Pendon i-confirm pag nila kung taga-diin ginimit sila. Dugang pa, nakuha itong tatlo ka mga peso coin na ginagamit sa pagampang sa Karai Cruz o Panantog. And then ang 72 pesos na kwarta, manang ilabi nga bet money, action mark sa pagdahampang sining illegal nga panahon. Sa uli, higit patindog sa tatlo, ining si Jessie Zamora, nakuhaan ni siya sang isa ka elongated. Laba nga sa 6 ng illegal na droga, nagkaradugmok na ganito ka kung po ito, samtang nagampang sa amin, alang siya sa sulod, sa iyang bulsa, sining illegal na droga. Ining tatlo karon sa mga persona ang yaradra, gina-interrogate sa station number 2 para pasakaan ni sila sa kaso, buwag nga lao ang duha, kaso ini nga illegal na gambling, paglapas sa Presidential Decree 1602, ang isa direct mayara sa illegal possession of drug action Marlon nga ipasaka man bato ka sa iya. No, ang mga karon na sila nahunong sa custodial facility ng station number 2 para sa nagkaigo na disposisyon. Kaya man nga maka-action sa mga panahon ang COVID-19 nga balatian nato sa gihapon ginakabalatan. Babagkoro ng resistensya rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod-Action John Diaz. Una sa batang sa aksyon sa Bacolod-Action Radyo. Magasunod na Aksyon Balita Evening Edition with Aksyon na Dale Salazar. Aksyon reports after the edition magabalik buwas. Martin Aliling, Monitor. Ako naman, Aksyon Marlon Henuvoya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila, Broad
Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.